Isyo. Serbisyo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Action Radio Philippine Standard Time, 1:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Action Radio Philippine Standard Time, 1:42. Sa siningabahin, mayong hapon sa itong mga palengke nga mga tagpalamati kag siyempre. Welcome sa itong pagpangalagad sa palatuntunan This is My Life. Medyo okay. If my people will humble themselves,
Daliwat mayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati kag siyempre inyo kubus nga lagad si Tito Wilma ay rin naman. Para sa itong Martes nga edisyon sang This Is My Life. Pebrero 18 tuig 2020. Ano hingagaw pa sila? Hingagaw da panyaga. Updan nyo lang si Tito Wilma. Nasudan nyo da panyaga? Sa mga nakapanyaga na kag hilay-hilay kag nagayuhom-yuhom. Okay lang na siya. Sa kutuman sa malabutan sa itong pagpangalagad karon nga adlaw, sa nahambal na ni Tita Wilma Martes sa Pebrero 18 tuig 2020. Kag medyo maayo man ang aton kalangitan, manayanaya man ang kalangitan kag masanag. Pero syempre ang kapaan nga mabatyagan ninyo dira, pangita sang lugar nga mabulubugnaw, mabugnaw nga sa diin. Magkapamag-an man ka makapataway sang inyo paminsaron, especially sa mga nagapasingit naton dira nga mga senior citizen. Hello, peace lang ha. Sa aton mga senior citizen dira, sa kutob sang aton man malabutan, kag siyempre sa tanan nga mga merkado, halin diri sa sudid sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag Oriental Central nga ban kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan. Sa kutob sa aton malabutan, siyempre magluwas sina aton man mga kauturan nga nagapod sa aton sa Facebook Live, aton lang pagpangamusta kag welcome man sa This Is My Life. Relax lang ka mo dira para man sa aton matahom nga lelentunon ang sulat nga aton man pagabasahon upod ang inyo mga greetings kag ang inyo man nga mga suggestion reactions sa aton letter sender ang aton basahon subong ka nga adlaw via messenger kag lalaki ang aton sender na taga La Paz, Iloilo. So sa mga taga Iloilo dira maayong hapon lang. Kag siyempre nga itong bantag sa ka-horoscope, upod man ang inyong mga masuwati nga numero kag ang inyo sini mga lucky callers. Ang nami-nami lang di nga mahatag na ton. Ako yung kabalugig ko aton sini mga young ones, no? Aton mga nagahubin-hubin, kag nagaedad-edad nga mga kauturan. Malipay gini sila natungod sini executive order. Batok sa presyo sang mga bulong. Happy ka ba? Lugi ko ma-happy ka mo kay nga ginpermahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang executive order mo. Ang tuyo sina nga limitahan ang pagsaka sang presyo sang pila ka mga bulong, especially sa mga ginagamit ninyo nga mga maintenance. Kaya ang pagperma na sa nga aton si Presidente sa Executive Order 104 ginconfirman na Secretary Executive Secretary Salvador Medialdia. Kay tuyo iya sang amo nga mando nga syempre mapaayo nga ato ni kaayong lawas. Kag ina para man sa kaayuhan sa mga Filipino kag makabakal kita sang bulong sa aton lamang masarangan nga presyo. Kag may angot man sina executive order, hambal man gani ni Senator Christopher Bongo na inyati ara na sige-sige na nga iya sini ginpangako siling iya nga iya gin duso ang amo iya nga hagna nga makahatag sa tanan nga mga Filipino ilabi na sa mga may mga masakit, may mga ginaantos ka masakit para iya sa mas barato nga bulong. Kag hambal ni Go nga siling iya nagapasalamat gid siya sa mahal sa iya sinipalangga man nga presidente sa pag-approve sa rekomendasyon sang Senado nga pabaskugon ang akses sa mga Filipino sa barato nga bulong. Kag syempre, padayon man ang pagtrabaho para nga mangin madasig, maayo, kag masaligan ang serbisyo pang medical sa aton sa nipungsod. Kay ti kabaluman kita nga ginapahayag man sa Department of Health nga ginapaabot kag ginasaligan maganubo ang presyo tubtob 56%. Presyo ina sang bulong. Halin iya sa mga anay presyo tungod man sa executive order. No? Kagkalakip man sa ginaduso sang DOH, makaangkon sang price cap ang 120 ka mga bulong para sa ano tawi, diabetes, hypertension sa mga high bloodon, cardiovascular disease, mga may baraltian sa corazon, chronic lung diseases, may mga masakit sa baga, na diabetes, syempre yung blood sugar, neonatal diseases, kung ano na ba check ninyo iya sa inyo siniulo, ka mga major cancers, mahal nga bulnganay para sa chronic renal disease, psoriasis kag rheumatoid arthritis. Ti mayo ayo ina nga pamatian naton kay ti mayo ayo man ina nga balita
para iya sa aton, syempre, no? Kag masiling na nga aton sini nga mga senior citizen ay salamat. Mabuhin-buhinan ang amon sini lulukduhon, Tita Wilma. Ha? Kag sa sinianay nga bahin, iyaot doon anay ni Tawe iya nga aton sini paglingaw sa inyo sa pila man naton ka mga updates tungod sa isa man ka flash report o pod sa aton sa ni patrol action Alvin Grava. Okay, ara sa atong linya si Action Alvin. Action Alvin? Bueno, 17 tanan ka elongated plastic sachets ng suspected Cebu ang na-recover sa mga katapos ng City Drug Enforcement Unit sa idaloman sang di Police Colonel Henry Piñas, no? Pero this time action ang subject diri isa ka 35 anyos nga lalaki nga sino subject sa Cebu, sir? Si Sander Sanlumbo. Sander Sanlumbo. Sander? Sander Sanlumbo Actionwe. Sanlumbo? San. Okay. So, S-O-N. Sander Sanlumbo. Okay. Yes, Actionwe, no? Ilang edad sinisip? 35 years old. Sir, anong category sinisip? Subject subong sinactionwe, no? Kaya we have the information ang ining subject may agin nila siya, may lista sa police station number 7 pero kunin nila sila subject for siya usisa pa dito sa station number 7. So kung may record na niya sa station number 7 makabig man siya action kung may record ng isa ka subject, sir, sa isa ka backup station, anong makabig niya siya? High value target o kung ano? Kay subong sinaction na no? Si Ulaton tabi si Police Staff Sergeant Ramon Christopher Ahina amuni ang tagpamuno pero this time si Sander imo ni tanan ng 17 ni subong sinaction nga jud gahibi ni siya paano ni siya nakuha mo nato ang kagabaligya dugay ka nagabaligya may pila na ka bulan kira ka tuig sinilang aktuhan din sa action pero may lista ka na to sa station 7. Ano ka drug surrender sa una? Hindi ka usar ka man? Natakpan ka man sa una? Wala ka natakpan? Si Sander na yung atong sininga interview action na no? City tanan. Ari naman diri si punong barangay ang atong kapitan, no? Si Kapitan Action Alvin, barangay ano? Ari kita sa area sa Bakyas, Barangay Mansilingan. Bakyas, Mansilingan. No? Okay. Ari si Kapitan Pico. May lista man siya mo. Si Kapitan, sir, kilala mo gini si Sanderson, sir, nga nagabaligya gid sa illegal nga droga. Bali, may mga information lang tano. Diri sa area, may ara ka nagabigya. So, ang actual nga pwede kiti pabalo ka ang aton terminal basihan mga information ng kumulo yun. Ini na subject na for validation, ang nag-validation ng aton ng mga kapulisan. Kaya magiging patawag na lang kami diya nga may operation. Sa lista sa barangay, ara man siya sa inyo listahan, mga drug surrender. Hindi ko sa ulat, tugid ang konti kadamo sa mga surrender sa mga mo. Hindi ko kadungdong kung balaan yung ngalan sa ating mga drug surrender. So, ano mga reaksyon to ni sir? May isa na naman sa imong constituent diri nga nandakpan gid. Kaya mo nagalinaw nga, halin sa una gila pangabay tagid ang mga kauturan ta na diri sa barangay Mansilingan nga nag-engage sa illegal drugs na dapat napuntat na. Kaya why gini sa may mahatag na maayo sa tutob sa nag-engage sa illegal drugs. Dahil may mahatag na maayo. Kaya wala gila halit lang gini sa atong mga kabataan, halit mismo man sa tipalusin, halit sa tila palimalay. May lang kung hindi ko madaktan ko dito lang. Halit na simo, kaya matubang ka na kaso, maprinso ka. So muna ang ginapangapitagid, no? Sa mga ara paga ng mga kautulan na nag-engage ni dito sa Mansilingan, kaligog, kontak.
Si Kapitan Pico Action we, no? Amani ang punong barangay sang barangay Mansilingan kay subong sini halos natapos na gid man action we at least ini 17 tanan ka elongated plastic sachet sang suspected Cebu ang na-recover sa action we, pero ang iban diriya hindi niya siling biyang jutay ang unod damo ang unod action we karon gina-usisa pa kung pila ka gramo tanan-tanan ang na-recover sa mga kapulisan sa idalom sa City Drug Enforcement Unit action we, no? Again ang subject din kilala diri kay Sander San Lumbok, 35 anyos, taga Bakyas, Mansilingan action we, no? So amo ni ang sitwasyon diri kay this time ginahulat man sang mga kapulisan ang tagpamuno mismo sang Bacolod City Police Office si City Director Colonel Henry Biñas, no? At least kahit paano para mahibaluan action we nga at least ano ang category sa ato sini nga mga kapulisan, no? So amo ning sitwasyon diri sa area sang Bakyas sa Mansilingan. Sa flash report, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Okay, mga ka-action na batian nato ng atong City Patrol upod kay Action Alvin Graba. Sa diin may ginpatigayon nga buy-bust operation dira sa may Bakyas, Mansilingan. Sa diin ang target na nadakpan, Sandersan Lumbo, 35 anyos, kag nakuhaan sa posisyon sa 17 ka mga elongated sachet sa ginasuspatsuhan Cebu. Ang buy-bust ginpatigayon sa CDEU sa Bacolod City Police Office. Kag syempre, nabatian man nato ng pagpangabay sa Barangay Kapitan sa Mansilingan, si Barangay Captain Rodolfo Pico sa mga nagagamit nga kung mahimo kuno kung pwede untatana ang paggamit sa illegal nga droga. So sa dugang nga detalye, kompleto nga detalye bantayan ni nakon sa pilaman ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Kagbalik man si Tita Wilma sa aton pagpangalagad sa This Is My Life. Pinatag to ang pilaman ka mga impormasyon angot sa executive order nga ginpermahan ni Presidente Rodrigo Duterte para man sa iton sini mga kauturan nga may ginaantos iya nga mga balatian sa ginbang mentionar ni Tita Wilma, timay na nga balita kay ti ang iganubo sang presyo sang bulong maganubo sang tubtob 56%. Kag magluwas pagid sina ang sa partibala sa ating mga estudyante, ang summer vacation gali. Imbis nga malawig-lawig, magalipot na. Posible, posible suno sa Department of Education. Posible suno sa ila mangin malipot pa ang summer vacation tungod ginpaisol sa DepEd o kung Department of Education ang mga school activities. Ang mga school activities nga na-schedule March o kung April. Nga una nga natala na sa ginpaisol na nila sa mga bulan kati una na natala na sa bulan sa Pebrero. Inabilang man nga aga ni tawe kay nagahalong sa coronavirus. Coronavirus disease o kon COVID-19. Tinghambal sang tiglikom sang DepEd nga si Leonor Briones, nagasunod lang yang ila departamento sa mga pagsulundan nga ara iya nasaad kagintala na man sa Department of Health nga nagapugong sa pagpatigayon sa mga event nga sa diin ginatipunan sang tama tuman iya kadamo nga mga tao. Ti kung may mga pares na iya sa mga region meet, palarong pambansa. Damo niya tao mo. Ti amo naging halimbawa gani ni Briones ang mga regional athletic competition nga posible sa iya suno sa iya makatipon iya kagtipunan gid sang tubtob mga 10,000 ka mga tumalanaw. Ti subong hambal ni Briones ilagi na paiway ang mga February event pero gintalana nila ini March kag April. Kag siling mga nagalain naman nga riyon magapatigayon sa ila regional athletic meet nga sa diin pagkatapos
Tapos sina palarong pambansa naman nga isa iya katuman kadako nga athletic event sa pungsod. Gin-schedule nila ang mga ini March kag April. Itungod na sang coronavirus kun nga di ba? Alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Pwede nandun mayaman ta sa results ng America's Got Talent. Pero actually, sa voting sa mga fans, si Marcelito Pumoy ang nagpanguna mo. 51% nagkadto kay Marcelito, 25% sa V Unbeatable nga amo na grupo na sa mga dancers, nga amo na iya ang nangin kampiyon. Kaga si Angelina Jordan, nanami matingog nga bata. Ha? Angelina Jordan sang Norway. Kay Norwegian ina si Angelina Jordan. 21% na sa voting na sa mga fans. Pero pasalamat man tagyapon di ba? Kay ini ang competition sa mga champions sa nagkalain-lain ng mga pungsod sang Got Talent, di ba? Sa madumdum natong si Marcelito Pumoy, nangin champion ina siya sa Pilipinas Got Talent 2016? Yes, 2016. Kung kumpito siya, nang damo man sa ilat, ano pa na, no? Nga bugal. Well, anyway, bisa mag third runner-up, si Marcelito Pumoy, bugalon gihapon kita nga mga Filipinos para sa aton siya gihapon ang kampiyon. Alas 2:03, Action Radio Philippine Standard Time. Aton ay matahuman nga lalentunon para man sa inyo tanan. From Bobby Goldsboro, today. Today, while the blossoms still Para sa itong mga young ones dira sa mga young at hearts. Mayong hapon sa liwat sa inyo. Kag sa itong mga kauturan sa pagkinanglan sa mga matahong kag press kang gabulag ara lang sa Jenny and Christine Flower Stand sa likod sa Bacolod Bay Center, pero pwede ka mo ka-order na pagi sa pagtawag or text man sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para pick up po nyo na lang ako ano man nga klase bulak ang kinahanglan ninyo, dala arrangement, o kung ano man nga mga events gusto ninyo i-package. Ara lang si Maymay kung si Tintin nga mag-entertain sa inyo by phone. Or kadto ka mo iya personally, na? Yes, Heaven, good afternoon. Thank you so much for joining. Kay Montardi Hans Christian, salamat kay mayong hapon. Hello po, watching from Arescom Andres
Fort Bonifacio, Taguig City. Paul Salvoro, salamat gid. Today, Paul Salvoro Jr. John Araquela, salamat. Kamayong hapon man. Kay Inday Ronet Rihide Trava, mayong hapon sa imo, kamusta na wala gid ta ka pa ma-share, pero ang aton man balatyagon ara nagapakigunog sa pagtaliwan ni Nana Richelle, na prayers for her nilang day. Thank you, kid. Kay Sherilyn Oro Javier, good PM Tito Wams, watching live. Kag sa Hawk Bacolod, good noon Tito Will, magamonitor kami sang flash report ni Action Alvin. Salamat, gid. Good PM to watching here from Antipolo City. Please do greet Alujado and Paniergo family. At Sianda Carmen Binalbagan, salamat kay Tito Wilma from Jovel and Paniergo, Alujado. Kay the Girly May Atong Zalizar, salamat man. Good PM to mayong hapon taga Hacienda Espanya Isabela, Joabel Vargas Bello, salamat gid kag maayong hapon. Ang aton man ay DTX 500 capsule, hindi man naton ina pagkalipatan adlaw-adlaw para sa may problema sa ila sini liver o kon atay. Kung may ara kamo fatty liver o kon cirrhosis of the liver o kung may ginabatyag kamo nahanungod sa inyo atay, kinahanglan ninyo ang complete management sina. So mag DTX 500 capsule kamo adlaw-adlaw para sa detoxification. Kay ini ang may detoxifying compound nga muna gatinlo sa aton atay. May mga active ingredients man, phytochemicals kag antioxidants pangontre sa paghubag sang imo atay kun man tawag na iton liver inflammation. Let's say may fatty liver ikaw, cirrhosis of the liver, ang bad na gid is kung mag-cancer of the liver, di ba? Kinahanglan mo adlaw-adlaw DTX 500 capsule para sa aton healthy kag active nga liver. Pwede na mabakal sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Pwede man mabakal sa nagkalain-lain diri nga mga butika, kag pwede man kita tanan makabakal online, kag pwede ma-deliver mismo sa aton puluyan pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph, kag ara man sa Facebook page nila nga Kalusugan Yan. Pero tandaan, ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika Di Alternativo Medicina. and I'll cry. And Good PM dira sa imo watching Saudi Arabia. Pabati naman sa asawa ko. Happy birthday, William Salazar Ticala. Salamat and God bless. From Wilvan Española. Jingling, ching cha. Good PM to Wilma. your sweet wine. Okay, nanamiyan ko sa imo segment. Salamat, gid. Kag mayong hapon. Cecilia Hinese, watching from Kuwait. Good morning dira sa imo. Kag syempre, good afternoon diri sa amon. Alas 2:09 na relax si Tita Wilma magabalik man para sa itong sulat sa sininga hapon pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga commercials. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline.
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Atin man Dr. Alfred Spear Mangustin Tea ang nagisandon nga supplement himuhalin sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval 100% pure mangosteen natural ini siya kag 100% organic. Ang Dr. Alfred Spear Mangustin Tea very rich min ini sa vitamin E. Nga buot silingo nagahatag ini siya suporta sa aton bug-os gid nga nervous system kag nagapahagan-hagan sang imo pagka-irritable ha. Sa imo hair loss, sa pagkalaga sa imo buhok, makabulig man na yaton sa ni Dr. Alfred's Mangustin Tea. Kay nga ang paggamit sini mahapos lang niya isa lang gid katibag adlaw-adlaw para sa isa ka tasa nga mainit nga tubig tubtub isa ka litro.
pwede makainom ang bugos nga pamilya. So, kinanglan maging smart kita, maging fit kag maging healthy, kinanglan gineto ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw. Inamabakal sa mga butika man dira sa inyong lugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Ada sa tenan nga Wakong Chinese Drugstore kag sa tenan man nga The Generics Pharmacy. Thank you for the happiness. Alas 2, just sa Shati Action Radio Philippine Standard Time. Kay Jeremy Lanuhan Tundag. Mayong hapon lang da. Kay Philip Ken Alonso Guy. Tutu Ken, salamat sa pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kay Cherito Serva Damasino, good PM tawen. Kay Tads Ioner Rizamar, good PM man. Kay Leona Grace, yes to Sunny. Sa imo salamat kag maayong hapon. Relax lang anay aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton basahon subong halin sa aton sa Messenger naging padala sang nagapatawag lamang kay Sunny Boy pero niya sa niya Facebook account hindi niya Sunny Boy, no? So sa mga taga Iloilo dira halin ang aton pagabasahon nga istorya kag problema karon nga hapon. At may nakala. Ang mensahe ni Sunny Boy nagasiling: Hi, Tita Wilma. Tawgalan ko kay Sunny Boy, taga La Paz, Iloilo. Diri ko lang ginsend sa imo messenger akon experience kag problema na subong. Hindi ko Japon mabaton nga wala na kami sang nobya ko. Nagsala ko kay ginbaliwala ko siya. Tawgalan siya kay Crystal, Tita Wilma. Abi ko anay kon siya na. Almost 3 years na kami. Sining January lang kami nag-break. Bag-o lang natapos ang Christmas. Damo kami sa mga happy memories. Siling gani, sweet memories won't last. Hindi man madinay, nga hindi madula ang mga sunggod-sunggod kag basulay. Ako ang may sala. Tungod, ginabasol ko siya, nga mas priority niya ang iya family sang sa akon. Labi na gid sining Christmas vacation, Tita Wilma. May time be nga hindi madayon ang amon plano. Permi niya rason nga nagset man sang kaladtuan ang iya parents, ang iya pamilya. Ako man tama sa akon ka selfish. Permi lang ka pangita atensyon. Hasta nga nagbugnaw na ang relationship namon nga duha. Miss ko gid siya, Tita Wilma. Ang nabalaan ko subong, may bag-o na siya nga boyfriend. Sining Valentine lang gani, wala ako nakadate. I even decided not to be with my friends. Killjoy kuno ako, siling nila. Nanugon ako sa nobya ko, tita. Pero wala na ko sang mahimo. I deserve to be alone. Pati gani parents ko nagpamangkot
Kun nga wala ako date. Tita Wilma, I really miss Crystal. Kun pwede lang nga mabalik ko ang nakaligad himuon ko. Kag siguruhon ko nga hindi ko napaghimuon ang mga pagkulang ko sa iya. Pasensya na, Tita Wilma, tama sa akon ka sentimental. Gusto ko man tani nga balikan siya, pero daw it's too late na. Tungod, may boyfriend na siya nga iban. Problema ko, kay hasta subong wala pa ako ni ka-move on. Kag daw kabudlay gid para sa ako. Gin-share ko lang, Tita Wilma, para nga maghalog-halog man ang dughan ko. Kag magtulutawhay man ang pensa ko. Kabay nga mabasahan mo man, salamat, Sunny Boy. Sa imo, Sunny Boy, salamat kag mayong hapon sa imo. Ako nang ginasiling nga hindi naton mahibaluan ang kaimportante sing isa ka bagay o kung isa ka tawo kung hindi siya madula sa aton. Kaya daw gusto tayong aton lang gusto ang masunod, na? Pero importante is na realize mo man ang tanang kaginaako mo sa lamo. Pero antes man, ang aton ang bahanon anay para sa imo, Tuto Sunny Boy, halin ka Regine Velasquez, ha? Kung may babalik ko lang. Sayang mga sandaling pinali. Sunny Boy, kung mabalik mo lang, pero hindi na magbalik ang nakalikan. Kundi kinahanglan at tubangon mo na lang ang subong kag preparahan ang palaabuton. Sa imo nakaligad, kinahanglan makatuon ikaw kung ano ang imo kakulangan, kung anong imo sala nga nahimo nga hindi na masulit sa masunod mo nga makarelasyon. Kabay pa nga naumpawan ikaw kag na siling bala na daw imo na realisar kag nasanagan ang imo paminsaron, Sunny Boy, no, sa natabo
sa imo una nga relasyon. May kaginako mo nga selfish ka, na gusto mo, imo man gusto sundon, kag gusto mo ikaw lang mo man hindi man amo pwede pamilya man nato kag kinahanglan gani nangin kabahin ka no sang panahon sang Pasko sang pamilya ni Inday Crystal amo na iyatani pero sa kapaslawan sang sa kapaslawan mo sa kabuhi sa patag sang paghigugma sa ni boy, it's not yet the end of the world nga magpahimunong ka dira sa higan. Kag magbatyag sang hibubunot kag kasakit sang imudughan. Natabo na ina, ginako mo nga sala mo ang tanan. Ikaw ang may sala, ikaw ang may diferensya, ikaw ang may kakulangan. Kulag ka na. Balihan na lang masakit nga masakit ang imo experience sa una nga paghigugma. I don't think kung una mo ni siya nga nangin ka relasyon or whatever. Pero nakatuon ikaw sa pag-realisar sa sitwasyon nga ay ang isa gali ka bagay hindi mo dapat ibaliwala, kinahanglan patungdan mo man atensyon kag ang tanan himuon mo man kag dira mo man makita kung bala ina nga bagay, ina nga tawo importante sa imo o kung hindi, di ba? Kinahanglan diyan. Ang isa lang ka mahambal ni Tita Wilma husto na ina nga pagpaluya dira kag pagpadalom sang pensar mo. Kaon, hulag ka Monchi Ralph na hindi ka magpanimuron dira. Kaya nga, hagay ka da ligid, hagay ka da padalom sang pensar mo, sudlan ka ni hangin kag hindi ka pa magkaon, ay kumpuslan ka pa sang kalibutan, hindi na. Ha? Amo ining kamaturan. Gani tindog abi paligo bala. Ha? Magpaligo ka kag magwa dira sa inyo kwarto. Istorya kada sa pamilya mo toto. Kaya nga ako magligid ka lang magligid, galuya ang lawas mo, ubos ang energy mo. Di mo kaan mo kapag bugtaw mo buwas sa aga, nagayuhom ka, happy ka. Ano mo na nasa pensar mo? Nga, you're going to try to start your day tomorrow with a smile. Pagtulog mo sa gabi, bisan daw hindi pa mapiyungan ka lang makabugtaw kapag kaga bisan way pakamuklat ang imo duha ka mga mata, ang imo pensar nagayuhom na nga daan. Pag muklat mo tubang ka sa espiyo, nagayuhom ka gid tuod ja. Patiyabla si Tita Wet sa ni boy. Nan. Kaya hindi sila nga wala ka na boyfriend, wala ka na pulos, pabayaan mo ng kaugalingon mo, ay wala ka na chance nga mailapon. Hindi. Kabahin lang ina sa mga kapaslawan mo sa kabuhi. Ilabi na sa bahin sang paghigugma. Make yourself busy. Isa ina ka makabulig sa imo nga makapa-move on. Arang pamilya mo, arang mga friends mo, or arang mga upod mo man sa simbahan, kung ano mga events, ano mga activities dira, pakigbahin ka para nga mangin busy ikaw malingaw ang pensar mo. Sili na to spend your time with your family. Kung ano bala, hagaron ka sa mga barkada mo, okay, go! Enjoy! Pero hindi lang bisyo, na? Enjoy ka upod sa barkada, pero hindi lang niya bisyo. Kundi, makabulig sa imo, nga makagwa ka sa sitwasyon mo, nga pagpangalisod, di ba? Kaya nga, kanugunto sang panahon nga iuyang mo, ang adlaw magligad, simana na dason, tapos ang simana, bulan na tinuig na manugon kagid sa edad mo. Kinahanglan iya, hulag ka, kung mapaslawan ka man, or makadusmo ka man, bangon ka. Kag sa pagkadusmo mo, tanawon mo kung anong diferensya, kung anong makuha mo dira ang leksyon, kag padayon ka, sangsa. Ay, magdalangison kag magpangasubo, kay higot mo dang imo, ang imo kaugalingon sa pagpangalisod, wala ikaw sa mahimo, kundi pierde ka. Try mo man nga i-explore ang kaugalingon mo. Pakita mo imo mga talents sa inyo church, sa inyo barangay, sa mga organizations dira sa mga pamatanon subong. Kinanglan mangin creative ikaw, kinanglan mangin happy ikaw, kag kinahanglan you should enjoy life. Diba? Kay life is short kuno mo. So kinahanglan enjoy mong imo kabuhi nga mangin mapuslanon ini. Kay nahibanuan gid sa mahal nga Dios ang mga realization naton sa aton kabuhi, sa aton man mga frustrations nga ginatawag. Pangamuyo ka lang sa iya nga hatagan ikaw liwat
dugang nga tsansa. Na another chance para sa inyo. Kag baguhan niya ng imo kinaugali. Ang gusto mo, ikaw lang tagaan atensyon, ay hindi ka magpasugot nga maging KSP ka, sunny boy, nga maging kulang ka sa pansin. Hindi ka magpasugot, hindi ka mag-amo sina. Kulang ka sa kaugalingon mo. Ipakita mo nga makahibalo ikaw magbangon, kag makahibalo ikaw magpadayon sa imo kabuhi. Guro gayuhom lang ng girl kung makita niya, kag makahibalo siya sa sitwasyon mo. Pero kung makita niya nga nagapaninguha ka man nga makatibawa sa sitwasyon mo, malipayon man na siya. Kag siling naton do pray kay imo gid makitaan ang sorpresa nga ihatag sa imo sang mahal nga Dios. Okay? Sa imo Sunny Boy, salamat. Magabalik pa si Tita Wilma para naman sa mga messages dali sa itong text hotline kag sa Facebook Live pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Okay, alas 2:36, Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na paniyawan linament, syempre paniyawan, manunggali na sa aton pulong, makahatag gid kag makabuligid sa inyo na batyagan nga pagpalaman o pagpalanakit, pagpalangalay sang inyo sinilawas. Halin sa inyo likod, pagkato sa inyo hawak, kag balikawang, pagkato sa inyo pagid mga batiis, no? Sakit pagid sa tiyan, pinakamaayo ang paniyawan linament. Ang pagbutod sang tiyan sa inyo bata, sakit sa ulo. Gamitin ninyo sang paniyawan linament. Sa pilas bala, nang bagong mapilas, na hugasi kag patului.
ang pilas sang panyawan liniman kinagakuyong. Kag sa mga arthritis man kagrayuma, kinahanglan something hot, di mainit ang panyawan ang manunggal kag mapait. Pagkahatag kang makabuligid sa mga gout mo, kapula-pula, ginaba niyo si bala? Okay, ang point din na babakal sa mga butika dira sa inyong lugar. Of course, din man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Sa mga butika, nga nagahamtang sa tubang kagkilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Dira sa RX Trade Pharmacy. Subong man dira sa MIMS Pharmacy, JDN Pharmacy. MIMS Pharmacy kag subong man sa may Farmacia Caro. Sa Jex Marketing nga nahamtang diri lamang sa idalom sang Action Radio. Kag dira man sa may binalbagan sa mga butika dira na mayong hapon lang dira sa inyo. Pwede ninyo dira mabakal ang aton may panyawan liniment, panyawan herbal capsule plus ang aton celebrity Kojic syrup. Happy birthday anay kay Inday Riza Torre Franca. Inday Riza, happy birthday. Di man kay Tuto Dek. Kay Tuto Dek kag sa amon man. Ayon sa Liturgy Committee, may happy birthday man sa imo kag sa bugas mo man nga pamilya. Kag syempre, hindi birthday sa bugas mong pamilya kundi waiting sa linman sa kay Nanay Norma kag kay Tatay Efren para sa imo Inday Riza. Kag halin man sa Teatro Entablado. Okay. Kaya siling naman ni ganda girly may ay kasakit sang kanta galing na dula tingog mo tots hindi kay kung mag-play gani sang kanta no basta may song ko gani nga i-play ma-mute na siya no once nga ma-mute na siya makita niyo da sa screen. May ara dira nga nagagwa sa screen nga nagasiling this portion of the program is muted due to copyright infringement policy. Amo na siya nga kung mag-play gani si Tita Wet music, kung ara kamo sa Facebook Live, si Tita Wet wala tingog. Hindi kamo kabati sang kanta. Okay, agamay nga pag-inchini. Kung ara kamo sa radyo, tanan mabatian nyo, pati ubo, kag igam ni Tita Wet, batian nyo na. Sige, Tita Wilma, na, kita mo na. Natululagay, ginang luha ni Inday Girly May sang kanta nga kung maibabalik ko lang. Kay sila niya gani, niya kasakit, Tawe, niya tani, sila na lang ko nga doha. Ay nga mga anak mo. Anyway, Tita Wilma, balikan anay nato na nga itong siya Sandra Karunia nga hapon. Mga mensahe sa itong siya text hotline. Siling ni 5931, good PM Tawe Kalain, ginaiya nga ugali ang kay Sunny Boy. Siyempre, pamilya ni Crystal ang iya ginaupdan. Hindi na iya malain. Inchindihon niya lang. 5931, dapat inchindihon niya ginman at tani. Kag dapat gani mangin kabahin pa siya, no? Kung naupdan niya para kung masako to si Inday Crystal, buligan niya kundi ma-appreciate pang effort niya sa family. Hindi nga mag-emote ka, di daw si emote boy kagidin. Okay, 5003 mayong hapon titawi. Mangita na lang siya sa iban, wala na to chance sa gani. Siya mo na kasiling naton nga mag-move on na lang siya kaya nabudlayan siya ko no. Pero tingwaan niya gina. Madamo pa na girl, basi hindi pa to si Crystal iya. Si Crystal hindi gidman para sa imo. Mangita way na ginapangita, hulat ka kay maabot ginang husto nga girl para sa imo. Tawe ga monitor lang ko check Hechanova from Jock 6028. Good PM, Tita Wet sa imo, sa ni Boy, kalimti na lang siya, focus ka na lang. Sa imo school o kung sa work, kaya wala man yan mention mo kung ga-school siya, kung ga-work sa mga. Move on. Damo pa na siguro, hindi lang kamubagay. Tangayo ko na yung text may 35 to 40 years old girl lang. Ari as all phone number 0938-639-2850. Again, 0938-639-2850. Kung palangga yugid ang girl, mahimo kagid paraan. Suyo ulit kag kun may pag-asa pa, bisan may bag-o na nga boyfriend. O very abis ang kasal, 58-27, Mayo man ngimo pag, ingatag siya ba?
Tawe, good PM. Ang mahambal ko lang kay Sunny Boy. Siguro hindi ka mo compatible sa girlfriend mo, correct? May damo pa, girl. Lani ni naga-monitor man always sa program mo. Salamat, Gid. At dala ko radyo ko, bisan diin ko makadto. Salamat, Kid. Kay madamo gid nga salamat. Wala untad nga pagpasalamat para sa inyo. Bosiling naman niya 0496, so tawil mapapukaw gali nga sa friends ko kay Reynoldo Eduardo, kay Roy, oy bugtaw na kamuda. Ta from Lynette Perolta. Lawig na gid, wala takit anay ba? Kamo ni, nga ka pa ma-share ka na di sa amon 0496. Okay. Aha, di naman sa May Lagran ha, sa Purok 15, sa store ni Julie. Salamat, Gid. Naga-monitor sa May Lagran. Hala, Carlota. Okay, 6109. Gusto na nanay kang aton oras. Ma-horoscope pa si Tita Wilma, ha? Iban wala ta na malabutan pasensya, Gid. Edwin Pineda, salamat man sa pag-upod kay Tita Wilma. Balik kita pagkatapos ng aton commercial break. Kapag Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Action Radio Philippine Standard Time, padayon man si Tita Wilma, kag siyempre, ang aton man Dr. Pinoy Squalene Capsule. 100% pure squalene, wala lamon chemical, kag wala man sa malay nga side effects sa aton ikayong lawas. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule namin, isa sa memory, sa mga nagaproblema sa ilang memorya, sa mga nanay kag tatay, lola kag lolo, nga nagaproblema sa ila sini mga kabataan, sa ila sini mga tulunan sa eskwelahan,
Ha? Arang aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule makabuligid sa ila to para sa madasig nga pag-absorb sa ila sini mga leksyon, ha? Makapa-alerto sa ila sini utok para nga madali nila, madali titawe ang paggamit, no? Madali nila nga makuha ang gina-explain sa ila sini mga teachers, na kag syempre ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ang may fatty acid. Ang fatty acid nga ina kinahanglanon ina sa aton utok. 80% nga fatty acids need gid sa aton utok. So ang aton Dr. Pinoy Squalene Capsule dako gid ang contribution para dira. Ha? Sa mga kabataan nga do medyo mabudlay painon ang aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule naka soft gel ina siya kun budlay para sila iprik lang na buslutan kay pugao ipuga sa kutsarita kag ipainom sa ila. Nami man na sa mga senior citizen nga medyo may pagkamalipat-lipato na inom ka mo sing Dr. Pinoy Squalene Capsule. Para magutanon sa aton produkto kag sa inyo man ginabatsyag arang aton Dr. Pinoy hotline 4411299 kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa Maylop, West Mandalagan. Mabagaling na sa mga butika dira sa inyo tag sa lugar. Available sa tanan nga Sincere Drug Store kag Negros Grace Pharmacy. Subong man sa tanan nga the Generics Pharmacy. Angie Biasca, good PM ta. Greet man ko bitter, bigi ko gatanaw sa imo sa FB Live tituwe o salamat gid kag mayong hapon dira sa imo. Greet lang family panaligan sa Purok 15 Barangay Legranha kay Nanay Luz, Tatay Ikoy, kay Tita Mirna maayo lang nga pagpanahi kag kay Lola Clemen kag Bibet gapamatigid sila sa imo Tita We. Salamat gid Ching panaligan. Kag kay Ed Hilado, salamat man sa family Hilado sa La Carlota. Kay Sir Jose Moncarturilla mayong hapon man. Kag dira sa Binalbagan kay Jenny Perez, adlaw-adlaw nga naga-monitor sa program. Hambal ni Jo Marie Pormentira. Kay Evsmart Tadeo Salcedo, sa imo salamat gid. Kay kindergarten may atong Salazar, syempre, always. No? Salamat gid sa imo. Hello, Tita Wilma, good afternoon from Idaos, Ems, Nilaim or Nalime, Porte, ginayang pag rumble blas ang letters ang ila sini mga ngalan po nga mga anak mo. Watching here from Singapore, pakigreet na lang po family ko sa Bacolod at subong sa Panaad. Opening subong sa Panaad. Cordero family lalo na gid sa bana ko sa Herbert Cordero from Marlene Robles. Salamat po. Sige. Pesan paano ba nang namamat-amat ka mo? Ha? Okay, relax lang da. Kaya ma-standby kita para sa itong pagbasa sa inyo tag sa ka horoscope. Pagi sa inyo man tag sa ka zodiac sign. Kay Vincent Chavez, gali nagaupod man karon nga hapon. Salamat. Sa ito naman horoscope para karon nga adlaw Martes, Pebrero 18 to tuig 2020. Unahon na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Mga natao Enero 20 to Pebrero 18. Sa mga Aquarius, abi mo subong adlaw kinahanglan gid nga magpili ka. Magpili ka kag magdesisyon ka kung sino gid bala ang gusto mo sa ila. Posible ang duha nga interesado mamangkot sa imo kung sinong pilion mo sa ila. Posible ang nobyo mo or nobya mo kag hagaron ka nga magpakasal. Kag siguruhon mo nga ang imo pagdesisyon himuon mo kinanglan from the heart gid ha. Halin gid sa imo balatyagon kag sa imo husto nga paminsaron para ikaw ang indi maghinulso. Masuwati mga numero 2, 8, 16, 30 kag 42, lucky color almond yellow. Sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Subong adlaw, do hindi kayo mapahamtang Pisces. Daw nagasala-sala ka, do hindi ka maluko na nung himuon mo. Gani hindi ka, kung may dapat dira desisyonan, hindi ka magdesisyon sa gilayon kung hindi ka sigurado sa gusto mo. Okay? Kung may pagpangduha-duha ikaw, konsulta ikaw sa mas nga naka-intyende. Mga maswerte mo nga mga numero
4-10-26-33 kag 40, lucky color violet. Sa mga Aries naman, Marso 21 tubtob Abril 19. Yes, sa mga Aries, o batyagan mo subong nga adlaw ang katamis sang kadalagan o kung kaayuhan nga mag-abot sa inyo. Kag subong nga adlaw matamat ka man nga makilala sa mga pagtinipon-tipon. Sabay sa paghigugma, Aries, ipabatyag sa palangga mo ang matudtuod nga nabatyagan. Matudtuod mo ba lang nga nabatyagan tuhoy sa iya? Maging mainanggaon ikaw karon nga adlaw. Maswati mo nga numero 4, 13, 30, 37 kag 41. Lucky color, tangerine. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubto Mayo 20. May masudlan ikaw nga importante nga kasugtanan. Kagabi mo mainganyo ka man nga magpasimpalad pero kinahanglan mo lubos gid nga paghanong. Kag kun mahimo Taurian magpalayo ka sa mga chismoso kung chismosa para hindi ka kakita kontra. Maswerte mo man nga mga numero 10, 17, 24, 39 kag 42. Sky blue is your lucky color. Sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, yes, Gemini, likawan mo ang magsugid sa sobra o kung pagpabugal, kay nga ang balik sina siyempre kahuyanan. Kung may napensaran ikaw buhata lang, hulag ka lang sa hipos para masiguro mo nga maangkon mo ang maayong nga resulta. Maswerte mo man nga mga numero 5, 11, 23, 39, kag 42, lucky color pink. Sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, kung gusto mo nga masugilanon ang tao nga nahuya nga magpalapit sa imo, kung pwede lang, ikaw maghimo sang tikang para nga masugilanon mo siya. Pero Cancer, likawan mo lang nga mangin irritable ikaw karon nga adlaw. Tungod nga kung irritable ka, kag nagapasingit ka, ang grasya magapalayo sa inyo. Mga maswerte mo nga numero 4, 12, 16, 27 kag 31. Lucky color brown. Ina ang kabugusan sang unang gabay sa itong pagbasa sang mga zodiac sign para sa aton horoscope. Relax lang. Magabalik pa si Tita Wilma pagkatapos sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Okay, mayong hapon lang dira kay Medistory Campo Grace from Lapu-Lapu sa Cebu. Watching live dito yes, salamat. Kag kay Kim Poy, na Kim Jukaden, antupin mayong hapon lang dira sa imo to Kim Poy, salamat kid. Kay Edgar Pilayo, kay Leonora Bernal, hello to present as always. Miss you. Tita Nora Mesias o Barangay 12. Miss you. Kamusta ka na, Tita Norris? Wala naman takabati. Si mo bag-o naman lang ba? Ang aton man pagpangamusta sa inyo. Si Lini Jovelyn Paniergo Aluhado, salamat kita, Wams. Nabasa mo gid man ang akong greetings. Permigid ko gaabang sa Facebook Live sa imo sigman. Thanks, Tita. Salamat man sa imo kag maayong hapon. Ha? Kag, syempre, kay Leonora, yes. Kay Idaus Ems Nilimi. Okay. Good afternoon, pag-greet man ko sa akon bana. Kay Pirot, sa bata ko nga si Tisoy, kag si Ichi, nga manghod ko, ari kami sa Iloilo, nagapamati. Okay, utod ang akon si pagbasa. But anyway, okay lang ina. Kay tapuson anay ni Tita Wilma, pagbasa sa ngaton, mga zodiac sign para sa ating horoscope. Sa Leo na kita, Tita Wilma. Ha? Mga natawa, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, mga Leo ka mo. Ang inyong horoscope na gasiling, may mga bagay nga ginaduha-duhaan ninyo sa inyo pinalangga. Nobyo or nobyo ninyo, bana or asawa ninyo. O basta palangga nyo ha. Gani para ikaw, Leo, makasiguro, mas maayo istoryahon mo gidya face to face. Ay, hindi mo pagtaguon kung may hinakit ka sa iya. Kinanglan maging honest ka sa kaugalingon mo, kag saan kung malisig ka pa rin. Mga maswerte ninyo nga mga numero 3, 9, 16, 24, kag 39, lucky color, peach. Sa mga Virgo naman ay gusto 23, tubtob Setyembre 23. Ang mabaton mo nga balita karon nga adlaw Virgo, hindi nami. Ha? O posible na may angot sa trabaho mo, pinansya o kung sa imo man love life. Pero hindi mo pagpasugtan nga maapektuhan ang kaugalingon mo. Ha? Malampuwasan mo gid sang may tawhay ang problema. Maswerte mo nga mga numero 4, 18, 24, 35, kag 40. Maroon is your lucky color. Sa mga Libra naman, yes, sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Libra, ang pagsalig kapid sang paghigugma. Gaupod gina sila yan. Kung wala ka paghigugma, wala ka salig. Kung wala ka salig, wala ka love. Gani, kung nagapangimon ka, insecured ka lang. Ang pinakamaayo mo nga himuon, ipakita mo ang imo hugot nga pagpalangga sa buhat, hindi kay sa hambal. Mangin madinumdumon ka para nga mas ikaw nga palanggaon. Mas wanti mo nga mga numero 3, 10, 15, 19, kag 38, lucky color red orange. Action Radio Philippine Standard Time in Ponto Las 3, ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, tapuson tayo na yung pagbasa sa mga nabili na ito yung mga zodiac sign. Scorpio na kita, Tito Wilma. Ang mga Scorpio na taon Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ang pinasahi nga na batyagan mo sa lawas mo, ina tungod sa pagbago sang dalagan sang panahon. Gani Scorpio tagai atensyon ang imoy kaayong lawas. Ari naman no, ang pagpasimpalad mo magluwas gid lang sa pagpanahor, ginaugyunan sang imo signos. Pero kung magpanahor ka, pierde ka kaya. Maswerte mo ka mga numero 4, 7, 24, 36, kag 44. Lucky color, orange. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarian, karon nga adlaw ba, nagapangibabaw, gidang imo pagkapalasugid, abi likaw-likawi ina, ha? Kili ka ng likawan mo ina, para hindi ka pagkaugtan. Ang pagpaubos kag pagpaumod, kag ang imo pagkadyanto, ang mo makahatag sang dugang nga respeto sa imo pagkatao. Ang imo pagkapalasugid, abi mo ano makaangkon ina sang pagyaguta o kung pagpakalain sa imo, ha? Tsindihan mo? Okay. Maswerte mo nga mga numero 6, 18, 26, 35, kag 37. Lucky color green. Sa mga Capricorn naman, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Sa mga Capricornian, abi mo makahatag ka lang sang sakit sang ulo sa pareho mo. Dapat mo inalikawan. Okay, kinanglan mo lang self-control. May mga tao nga maakig sa imo, kag hindi ka man magpadali-dali sa paghambal kung ano lang. Kay basi wala ka kabalo ay nakasakit ka na tungkol sa malatyagon sang iban, kinanglan magpakatawhay ka. Kag paminsaron mo anay ang buyan mo nga tinya ka. Maswerte mo nga mga numero 9, 15, 25, 30 kag 40. Lucky color, gray. So, nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw Martes. Pebrero 18, tuig 2020. Kag wala na kita sang mahimo pa kundi ang magpaalam sa inyo, pasensyang wala naton malabutan nga mga mensahe sa itong text hotline kag sa itong man Facebook Live. Pero ang tisman si Tita Wilma magpaalam ang itong quote of the day halin kay Meister Eckhart. Nagasiling, do exactly what you would do if you felt most secure. I can't say goodbye. Saliwat, salamat sa inyo, kag salamat man sa akong mga partners sa technical control. Action Noel Pinila ng amon sa ni Chief Engineer upod man kay Action Elray Dutilos kag siyempre sa ngalan man sa amon Station Manager Action Nona Di Maala, Action Rex Kantong amon Productions Chief. Saliwat, salamat, tubtub na maliwat was standby sa may tahong nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon